ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 9:35 na sang gabi. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayad-ayad nga gabi, syudad kag probinsya sang Iloilo. Welcome na diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa aton programa K5 Night Watch. Temporaryo kitang nagatalos sa inyo siri nga Idol June Aluhado Kapulot. Ako ang inyo makaupod. Alin alas 9:30, tubtob alas 12 sang kaagahon. Sa K5 Kim Montaño Caluyo. Makahidlaw si Idol June. Bisan ako man nahidlaw kay Sir June. Magsaka ni siya daan, nagadalagin na siya sang pagkaon. Mga ka-K5, happy Wednesday! Kamusta na ba lang inyo siring pagsinarayo dira? May mga nakapalupad na ba lang envelope? May naglulupad na nga mga envelope, nakalabot na sinyo. Mga ka-K5, mabatian kita. Alin sa Premier Distrito, tubtob sa Quinto Distrito, and of course, diri man sa syudad sang Iloilo. Kamusta na dira? Plastar na. Nakapanyapon na balang tanan? Kamusta dira ang inyo sining pamatyag? Ano, pulupigado gid ang sitwasyon? O may bilin pa bala ang sweldo? O kasi nagligad lang ang sweldo mo? O ang March 31 lang? O sang Lunes lang? Subong Miyerkules pa lang pero iba ni. Nag-aagunto na. Sa mga ka-K5 naton, matutok na, plastar na. Sa mga drivers dra, mga tricycle driver, sika driver, mga jeepney driver, mga sweet lover na mga suki naton nga tagpalamati. Iba nag-imos na pauli alin sa ilatag sa ka mga ulubrahan. O kung iban, pakadto pa lang sa ilang duty kay graveyard shift. Tob-was nga adlaw ang ila sini nga mga obra. Especially dara sa mga nagatrabaho sa call centers kung sa BPO companies. Maayad-ayad yun nga gabi. Sa mga nagabaligya sa mga merkado publiko, nagahimos, nagasecure dira sang ila sini nga mga pwesto. Kay may aragidaan niya nga mga insidente o kung mga sweet pick, mga kawatan dira,
Kung hindi mo lang gani ma-secure ang pwesto mo sa tindahan, o sa imo siring nga tiyangge, o may uso kuot-kuot, o sa mga piso wifi pag ginabala nga mga negosyo, amo man na ang ila sining nga ginapuntirya sa mga kawatan. O kabay pang mga kawatan nga na, mag-alalay ang ila sining nga mga kamot. Kamusta na dirang aton sining nga K5 Iloilo Solid Supporters, Chapter 1 and Chapter 2. Sa mga yara subong sa abroad, kamusta ano oras na dira sa inyo? Kamusta dira ang sitwasyon? Maayo man bala ang pagtratar dira sa inyo sang inyo nga mga amo? Kaya may pila naman ka mga videos nga naga-viral online, mga Pinoy, especially sa mga nagatrabaho sa mga Middle East countries, nga nagapangayo naman sa bullying, naga-eksperyensya sang pagmaltrato o kung hindi maayo nga treatment mga ka-K5. Nakabay pa sa mga listeners naton, sa mga nagasubaybay sa aton, nga yara nagatrabaho sa luwasang pungsod, hoping you are okay. Kag kung na homesick, o tulutawag lang sa inyo sinitagsa ka mga pamilya. Kag kabay pang inyo nga mga pamilya diri sa Iloilo Province kag Iloilo City. Wala man gin na lustay sang todo-todo ang inyo pinangabudlayan. O may ara gid na nga mga OFWs na pila ka tuig sa abroad. O abi nila makapundar na sila sa mga propiedad o diri sa Iloilo, kun diri sa Pilipinas. Pero pag abot nila diri baw, po ng sitwasyon, wala sang improvement ang balay, wala ganin sa mga appliances na lubong pa sa utang. Kaya may mga bisuhan ng mga kabataan. That is why we're hoping na yara sa maayong kondisyon ng aton siring nga mga OFWs. Si Ma'am Bings PSJ, probably na homesick gini si Ma'am Bings. Ano na hidlawan mo diri Ma'am Bings PSG sa Iloilo? Mayo lang kay dira sa Singapore. Madamo-damo gaway sa mga Ilonggo community dira. Mga kapareho ninyo nga mga Ilonggo, katulutambay sa mga plaza, kundi man dira nga mga lugar, kundi ka mo nagatipon dira sa abroad, especially man dira sa may pungsod Hong Kong. Kamusta dira? Ano oras dira sa inyo? Sa mga nagatutok abroad, naka-live kita sa aton siring nga Facebook page via K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Sa mga nagabiyahe sang modernized bus, madra kay Mr. Boyet Parcon sang Western Visayas Transport Cooperative o kunining WVTC, maayad nga gabi Sir Boyet. Huli hidlaw ta kay Sir Boyet. Tugay ko wala ka interview kay Sir Boyet. Naka-extend na Sir Boy. Sa mga listeners naton, mga nagapahunay-hunay, bago lang tapos panyapon, nagapulo pamati isang radyo, pampadulaan na isang tuyo. May mga ginaubra sa mga estudyante dra. Pila na lang gidkaadlaw. Matapos na ang inyo sining school year. O kalabanan diri. Actually, ang schedule sang Department of Education, ating recognition program, graduation, ang scheduled on April 14 and 15. So, congratulations gadaran sa mga magagraduate o sa senior high school, sa elementary, ang mga moving up, mga ka-K5. Kung ikaw sa mga estudyante dra, sabi man ang ila sini nga pagpangabudlay sa eskwelahan, kabay pa hindi ka mo magalinigoy para mabalik nyo man ang sakripisyo sang inyong mga ginikanan. Pero may ara ganyan sa mga kabataan. Kung sino pa gani ang privileged enough o ginapagustuhan, ginahatag ang ila sini nga mga gusto, ang ilang nga mga kinanglanon, sila pa na damo rason. Ako mo ligoy. Amo na mga ka-K5. Sa mga security guard. Sa mga security guard sa mga ospital na nagapamati diri sa aton. Sa Iloilo Mission Hospital. Good evening dira kay Sir Ronnie Haleco Balseda. Dira sa Mission Hospital. Good evening sa mga kaupdanan da ni Sir Ronnie SG Balseda. Sa mga listeners naton dira sa Western Visayas Medical Center. O din pagyan nga mga ospital dari sa Don Benito.
sa Walimed. Pati man dira mga ka-K5 sa mga listeners naton, security guard sa mga universities dira sa West Visayas State University. May mga tagpalamatigid kita sa mga establishments. Suki ginaton diri ang mga sikyo. Mga sirs, kamusta? Batui ang katuyo. Masidakpan ka na karon nga piyong-piyong sang boss mo o sang supervisor mo. Upod-upod kita nyo pulaw sa magalas 12 sang kaagahon mga ka-K5. Dira kay Ma'am Bings PSG. Shoutout dira kay Sir Kim Panes. Mga idayid nga gabi. Kay Sir Jay Sekir. Good evening kay Christopher Montaño. Mga ka-K5, mabatian kita. Dira sa 1st District of Iloilo. Nagapamati, nagatutok. Via K3 News FM Yagaw. Kay Kuya AJ. Sa makatapos ang Philippine Army. Mga idayid nga gabi. Dira sa mga Army friends taton. Sa taga Segundo Distrito, sa mga kasimanwa ko dira sa may Banwasang Leon, mayad nga gabi. Kamusta da sa may Leon no nami maglagaw sa Bukari. Nga pamati dira mga taga Leganes, kag iban pagin nga mga kabanwahanan sa Segundo Distrito, listening via K3 News FM Leganes. Dira kay Kuya George. Kag sa mga iban pagin dira nga law enforcement agencies. Katapos ang law enforcement agency sa mga taga Philippine National Police, sa mga taga Bureau of Fire Protection, sa mga taga Philippine Coast Guard, o nga serbisyo publiko gid 24/7 nga on-call. Saludo gid kita sa inyo mga sirs. And of course, sa mga nagapamati dira sa K3 News FM Kalinog, sa taga 3rd District of Iloilo, sa mga taga 3rd Distrito, maayad-ayad nga gabi, kay Kuya Jepoy dira, sa mga DJs naton, at sa mga solid listeners sa K3 News FM Kalinog, sa K5 News FM Iloilo. Dara sa may Pasisiri, sa K5 News FM Pasi. Tungkol natin dara sa technical side, si K5 Ed Marley Kinya. Sir Ed, kamusta ang buhay-buhay? Ay, law ka man magsaka di sang hagdan pa kadto sa 4th floor. Sa mga taga Quinto Distrito, maayad-ayad yun nga gabi. Dara kay Papa Flo. Sa nagatutok dara sa K5 News FM Sara 88.7. Kamusta dara mga taga Quinto? Kamusta dara ang politika? Ano bala, medyo mainit-init. O draga indakal gid. Nga tawag na. Nagasuya ay mandarang mga nagapadalagan. Subong daan, nag-atakihay sila. Mga wala na himuan sa kung ako ng mga wala na himo sa mga incumbent nga nagapadalagan. O kag iba naman na suya naman sa background sa mga bag-uhanon. Kamusta ka mo dira? And of course, diri sa K5 News FM Iloilo 88.7. Tungkol natin sa Master Control, K5 Andre Fred La Pastora. Dara kay Sir Jairus sa Monteserwe, sa Department of Agriculture Region 6. Sir Jairus, maayad-ayad nga gabi. Mga serwe, sir, tagade na sir. Taga Sara o naga Pinalagpat. Taga is either Sara, San Miguel. Ano para gani nga mga banwa naga-start sa letter S. Ano na usually ang theory mo? Kung ano nga letra nag-aumpisa ang imo palido, o taga dira ka man. Parehas ka La Pastora. O din nga na yung ang mga La Pastora. O taga Lambunaw, hindi man. O din nga lugar. Wala ka balo sang Yarotso. Ay, Pigaw? Pare sa amon, like akon, letter C. Ato, niya taga-Banwasang Leon ako, pero may history na ko nga letter C. May isang una, ginatawag ng kamando. Until such time nga nangin Leon. Basta mga CA na gani, ang apelido. Tawag na 99.9% taga Leon na. Hi, Ma'am Divine Grace Laanan. Maayad-ayad yung gabi dira sa may Pasig Street. Sir Joshua Aviseler. Or how do you pronounce this, sir? Ang imo last name? Aviseler. Budlay ang kapamati dira sa may or watching from Las Vegas.
Las Vegas, Nevada. Pista na sa Leganes sa 5. Ate, may kilala ka to, ma'am? O basi, pwede ako mangin representative mo to magkaon. Pod kami ni Kakipay ba Andre La Pastora? Gusto mo Kakipay ba sa Mistatas Leganes? May grupo, tapos Sir Benji, ino? Sir Benji, sagwaan na siya galing. O kasi banwa, ma'am, ang pista. Sir Hudlo Montana, nagapahangin-hangin ba? Atras sa may Fort San Pedro. Kabay pa, sir, nga hindi ka malupad sa sala nga tao. Lupad ba? Grabe nga lupad. Do, tik-tik lang ba? Do, utod lang ang lawas, manananggal. Kay Sir Hudlo Montana, dara sa may city proper. Kamusta da, sir? Kay Sir Reynan Haralda, nagatutok diri sa aton siri nga pagpangalagan. Kay Mami Immaculate, dara sa may distrito sang Lapas. Ay, hindi, wala ko gawa na ka lagaw-lagaw na Mami Immaculate. Kay diri na ko na tunay anay diri sa newsroom. Sige lang makapulo pamasyar man kita dara sa imo. Kasabay-sabay sa aton sini nga patrol. Kay Sir Leo Jan Beliones, dira sa may probinsya kang Capiz, province of Capiz. Ay dayon din nga gabi sa matag palamati naton dira sa may Guimaras. Kaysa makalabot pa kita sa may Antique. Of course, sa mga nagatanaw naman sa Facebook, the worldwide yan. Bisan dito kapatos sa European countries. O basta may social media ka, may Facebook. O it is accessible mga ka-K5. At kay Tita Rena Mapa, sa may Rizala pa. Tita Ren, medyo madugay-dugay mo ko gawa nga hindi makitaan ng kapulo pa niya. Pondra. Okay, tawag na. On board sa stasyon. Hindi na on board sa patrol. Pantayan mga ka-K5 ang pila ka mga detalye ag mga headlines naton diri sa aton siring programa naton siring diskusyonan kay Sir Bonbon de la Cruz Frias kanami pamatian ya tingog mo K5 giba. Ang tingog palang nagahambal sir o kun kantahan ta ka sir basi tabunan mo dulunggan mo. Sir Bonbon, di ka nagapamati, Sir Bonbon. Dira sa may Sara. Sa mga taga Sara, dira. Naka lang ko, abi, maglagaw-lagaw sa mga panwa dira sa may 4th kag 5th district. Unless na lang nga may mga laguan yung mga balita. May mga reporters na kita naman dira sa may Sara. Sige lang nga, darating din yung panahon. Ang si Kaki 5 Alira Apin. Taga, ano na siya mo? Taga Sara. Si Maninay Mani, taga San Dionisio. Si Kaki 5 Rijan. Taga diin nga si Sir Rijan man. Limeri. Si Sir Papa Flo, taga-dra sa may Barotac Viejo. Makamasyargid kita dira. Balira, walang imposible. O pag gusto, may paraan. O pag ayaw, ano gani? Siyempre, rasunan, you know? Kag sa aton siring nga mga headline, kay kadulong man sa aton siring nga mga reporters sa ilasin ni tagsa ka mga bitter areas sa Iloilo City Hall. Si K5 Jen Kauyunan sa mga patrol reports kag sa Police Regional Office 6 sa Philippine Army. Si K5 Karen Badilla. And of course, daraman sa patrol naton karon na kukuha kita sang sitwasyon nagpila ka mga report upod si K5 Aaron Lloyd Balala-Rifoyo. Welcome back K5 Aaron. Sir Mamanjen Peñalber Ticot. May dayad yun nga gabi. Ang aton siningan news center upod naton subong si K5 Sani Sarabia Punay. Kaki 5 Alira, kaagahon na siya subong mo. Ako anay sabaw. And of course, aton siri patrol ang aton siri Manon Wheels, Kaki 5 Ramelo Palek. Sa aton nga headlines,
At kay may nagwa nga information, may nagwa nga pala ka mga report nga ginaangot or gina-connect rin si Mayor Jerry P. Treñas sa illegal nga droga o nagrapahayag nga may kaangtanan, may strong relationship sa mga kilala nga drug lords dari sa syudad sang Iloilo. According diri sa statement nga ginpagwa ni Mayor Jerry P. Treñas, ginakondenar sini ang aligasyon nga nagaangot sa iya sa illegal nga droga. O ti bantayan naton ni karon ang pila ka mga details. Ti haboyan ay baho na lang niya. Kada adlaw to halos kada adlaw may issue ang wala kag to. Ang piyak kag piyak nga kampo. Masadya ang politika daw. Kag sa dugang naton sa nga mga report ng ining Ilonggo vlogger nga si Boss King o ginsaylo kag ginatatap sa pribado nga ospital o si Tatay Adriano. O ti kagabi may nagpost ni si Sir Wiljan Haurige. Taga dinay siya gani Matagalambunang. O gin-repost naton sa aton sa nga Facebook page. May madamo ang nalabutan sa sining information kung aton sining Facebook post mga ka-K5 at until such time nga ginatag gina-mention dari si Boss King mga ka-K5 at ginbuligan si Tatay Adriano ni nag-viral man ni una nakalabot sa aton information na nag-post dari si Haurige nga nakasabay si Tatay sa jeep mga ka-K5 kay pabalik-balik niya siya sa may Western sa Western Visayas Medical Center galing kay Hambalya dito na lang siya matulog sa hospital kuno kay wala na sang inugpliti pa uli may bata to siya sa may Barotac Nuevo taga ano na siya taga Palasyawan sa may Banwasang Barotac Nuevo galing kay bata yan nabalo man 3 katuig nga bata medyo pulupigado man ang sitwasyon si tatay ni nagangot-ngot ang iyang tawag na nga kamot kag sa aton sini nakitaan kay ina na dislocate ang iya sini nga kamot mga ka-K5 kag dualos palangluya na gani yellow ng iya sini nga mata din pa ultrasound to kay ina bantayan nato ng pira karon ka mga detalye umayo lang kay subong nagabubo na diri ang mga bulig para sa iya kay didto sa subong sa may Qualimed Hospital o ginsaylo sang sining vlogger damo na dira nga nagabisita nga mga vloggers or even mga ordinaryo nga mga Ilonggo. It's good to feel nga mabatyagan ang pagpalangga, pagbinuligay, paghugpong diri sa City of Love. Bisan sa gamay nga bagay, iba nagasend sa GCash kung pila lang na dang unod sa ginasining nga GCash account. Pero ang baga nila, once ka magatipon-tipon na ang gamay nga bagay, maabot sa punto nga magdako man ang amount ka na mga ka-K5. Kung wala kita yung mabulig, o ti pangamuyo, it's a great help na para diri kay Tatay Adriano. Okay, actually, nakitaan man rin ni Boss King ang aton sining post. Post ko ni kang sang after ako mag-program dari ka gabi or kaagahon na to. Pag out na kon, mga pasado las 12 naman to sang kaagahon. Tingalo ko pagbugtaw ko or pagkaaga, damo na nag-share. Sa nakalabot na sa mga may mga bulawanon nga tagipusoon mga ka-K5. Pati kung kamo kung luyag man ninyo nga magbulig, ay check nyo lang dira ang Facebook page ni Idol Boss King. Ni Boss King mga ka-K5. Kung gusto nyo mag-coordinate man diri sa aton, pero mas mayong nga direkta na lang to sa ila. Kay ginpakwaan gito sang caregiver nga magbulos bantay adlaw kagabi. It will take several days or several weeks nga magtiner to sa ospital. Mayo lang kay may mga nagahatag gid sang bulig mga ka-K5. So istoryahan na naton karon ang latest nga update diri kay Tatay Adriano. And of course, we commend ginadayaw naton, gina-recognize naton ang kaayo sa mga Ilonggo kag kabay pa nga mga vloggers diri sa aton sa Iloilo. Pamarisan man nila si Boss King. Amo na ba lang
amo nang maayo nga mga content. Something that inspires people. Hindi nga mag-vlog ka dara nga naga-harm o nagahalit sa imo lawas. Diba? Si sundon man ay sa mga viewers mo. So kung maayo ang imo nga ginahimo sa imo sini nga mga content, sa imo nga mga vlog, ati probably sundon man na sang iban nga tao. Once nga tawag na, you radiate kindness, nagapasa lang na nga nagapasa. Pero once nga sa mga content mo, sa mga vlogs mo, puros lang kaakig. Hindi nagapasa, man nga nagapasa sa imo nga viewers. Makabay pa nga sa iya nga kaalwan, sa paghatag sang inspirasyon, maka-reflect man kita diri, kag ma-practice man naton ang amon nga mga pinamatasan. Okay do na man sa aton sini nga mga Ilonggo nga mahumok ang aton balatsagon para sa mga tigulang kag kabataan. Kag sa mga kabataan dara, damo na sa mga wala sang nanay, wala sang tatay, mga nahidlaw, lawan sila. That is why nga samtang upod nyo pang ginikanan ninyo, matagan nyo sila sang importansya, buligan nyo sila sang asta sang kutob sa masarangan ninyo. Okay, maabot ng tinion nga kamo man ang magtinigulang. Kung kaisa, ambal nila blang nga, kung ano ang ginhimo mo sang una, nagabalik man na sa imo sa ulihi. That is why if you do good, probably what will come back to you is goodness or greatness. Istoryanan naton karon para mabalance rin nga may mga kaayuhan, may mga inspiring stories, kag iban pagidra nga mga information nga ma-present naton sa inyo sa sini nga programa. Kag sa dugang nga headline, pauining pagwigit sang wallet o kunampaw nga may unod nga illegal nga droga, dugay na nga modos sa mga drogista. Tiyan mo ni ganun subong, no? Basi may makitaan ka mo sa dalan nga ampaw, o may makitaan ka mo sa dalan nga mga wallet, basi mag-surprise dahil sa inyo, baw. Shabu kon marijuana. Grabe sila, no? Gaano na siya, gasabuhan. So daan subong ang manihan. Kita nyo ng mga vloggers na no? Ma-video na sila. Ari-ari, magin salot ako de, magin hulog ako de. Pangitaan ninyo, kung makuha ninyo, tiin nyo na. Galing sa sining pagwigitay, paghulugay sang ining illegal nga droga, ining modus blang nga drop mga kakifay. Tapos ang masunod sa iya, picturean niya lang abi, maari-ari-ari. Diri ka itong wigit nga porson. Sa lua lang dayon. At istoryahan na naton karon ang ining pahayag man ri sang City Drug Enforcement Unit. Kag ining droga naman baybas naman. Halos sa daw-adlaw na lang niya, milyon pa ni nakuha mga ka-K5 sa distrito sang Haro. Kainani sang hapon, pasado la 5 ni gidman. Check naton karon ang report ni ka-K5 aron. Ining 2.3 million pesos. Hindi mo maasi-asi yo. 2,300,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang nakumpiskar sa isa ka drug bypass operation sa distrito sang Haro. Makon mo? Kung mag-laptop pa ni ba? At ginaano pa na tawag na. Mas gadako pag ining value. Kay do parehas nang bala nga ginapatungan pagid nila. O kung magpapanaog na sa ila sini nga mga buyer. So, siyempre kung may mabakal na, patungan nila sa ang 200, 300. Kaya makakon mo. Subong daan ang standard drug price. Sang isa lang nakagramos, isa lang kagram mga kakifay. 6,800 pesos. Tapos iban pa na dara sang mga nagagamit sang illegal nga droga, makasarang makabakal sang droga. Ako pa na ang kung kaisang nagangoy-ngoy nga, hoy, gutom na kami gobyerno. O din ang financial assistance kung financial assistance yung samon. Amo-amo, gino. Sige mga ka-K5, oras alas 10:04 na sang gabi. Ay
ibalikan nato ng pila nyo na ka mga talamyawon. I-comment nyo lang dra. May luyag ka mo dra nga tamyawon. May nahidlawan ka pa hidlawan. May mga birthday dra, may mga fiesta, may mga okasyon. I-comment nyo dra para basimple. Pwede man tada ka panginaon sinyo da. Inom ka mo dra ha sang DTX Coffee Mix mga ka-K5 para init-initan ang inyong siningatsan. Kung gusto nyo naman magpag-on ang inyong immune system, ang iba na naghahambal nga sa madakpan sa mga drug bypass operation. Sir, gagamit ko sang drugs kay nagapulaw ko bato sa toyo. Oh, grabe manaya. Hindi ka malang kainom sa extend food supplement. Hindi ka pa mapriso. Mapag-on pa immune system mo. Pwede ka inom DTX 500. Inom ka D3 Bio para maproteksyonan ka dra sa trangkaso, sipon, ubo, kailanan. O sang sama bakal ka na sang syabo. Tawag na. Tawgon ka pa nga adik. Preso ka pa. Malaway patsura mo. Ambot may gagamit sang drugs nga gwapo ha. Nagagwapo. May ara nga gwapo sang una. Abaw, sa sobra ka adikon. Sa illegal nga droga tinag temprano pa doon nagtigulang ang ila itsura. Sa mga ka-K5 naton, magapanumbalik kita diri sa atong siring pagpangalagan. Time check, it's 10:06 in the evening. Mabalikan naton karon ang pila ninyo ka mga komento dra. Comment lang ka mo nga comment. Kaya acknowledge gid nila naton. Hindi lang ka mo masunggod kung natabunan ang inyong comment. I-comment na nga comment para makitaan naton sa dan sa Facebook pa. Pagka scroll mo, dula na dayon daw. Sige mga ka-K5, abantayan ang pila ka mga detalye sa aton siring report. Ang mga information, pagbalik please stand by sa programang K5 Night Watch. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag magluhom sa bagunga paglaom. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako nito for Midi, before ko na Mexico, almost a decade ago. Wala ko sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila,
sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Mane. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawa. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kanila. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspire sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, may luham ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inobar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginagina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Doc, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Doc, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na di siya mang si Inday nang
paimnunin mo na Diyos, kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya, Mang, ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa Diyosa na, hambal ni Day Joy. Oo pang, tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bosing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo. Kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo. Alas 10:21 na sang gabi. This time, marawin nagapanumbalik kita diri sa aton nga pagpangalagad sa programang K5 Night Watch. This time, magakuha kita sang update nagikan sa aton sining Local Weather Bureau, ang Pag-asa Iloilo. Naka-standby ang aton weather forecaster, si Engineer Rolly Cuenca. Engineer Cuenca, kaupod mo diri sa programang K5 Night Watch. Ika K5 Kim Kaluyo, good evening. Yes, ma'am, mayang gabi no, kung sa aton man yung mga tagpalamati. Amo natin latest for the update sa subong adlaw, April 2, year 2025. Sa karon northeasterly wind flow ang nag-eepekto sa Northern Luzon, kaga easterlies or mainit nga hangin daling sa dagat Pasipiko ang nag-eepekto sa nabiling nga bahin sang pungsod. Diyan sa aton sa Western Visayas, low man naton, generally maayong panahon, mainit kag mapaang sa aga, may mga posibilidad sang isolated ni mga pagulan-ulan, pagpangilat pa nag-oob dala sining easterlies. May nakatub kasarangan naton nga hangin, di ka namin hanasilangan kag magadala ini sila sang makana itubtob kasarangan nga mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yara sa 26 to 31 degrees Celsius ang aton nga adlaw. Nagtunod dala sa 6 punto kag magabot laki ni siya alas 5:46 buhat sa aga. Nagaman naton latest for the update din sa Iloilo Pag-asa, Rolly Cuenca. Engineer Rolly, tawag na sir, diin ang din nga area sa Western Visayas ang may pinakamataas nga heat index subong adlaw. Well, kung lang tahon naton ma'am no sa na-record naton sa may heat index naton sa nailain naton nga mga synoptic station no, or mga station naton diri sa may Western Visayas, dinalantaw naton ma'am nga ang Iloilo City no diri sa may station sa Iloilo Radar Station ang may pinakamataas sa subong nga na-record naton wherein naka-record kita sa 42 degrees Celsius nga maximum heat index. Usually, Engineer Cuenca, tawag na ang Iloilo City kag ang Banwa sang Dumanga sa Iloilo Province ang usually may mataas nga tawag na nga heat index diri sa aton sa Iloilo area. Pero what is the reason why nga mostly Dumangas or municipality of Dumangas nang most of the time Sir Cuenca diri sa Iloilo Province? Well, actually ma'am, diri sa may Iloilo City no, duwa man ang ginalantawan nato no, may yara kita sa Dumangas kaya naman kita diri sa Iloilo Radar which is yara sa may
bunta tala no sa may Wasbiyart diri sa may Department of Agriculture no. So kumbaga diri nga mga lugar sa naglain nga mga lugar isa different nagalain man ang possible nga heat index, and one of the factor nga mataas kung kaisa ang dumanggas isa since malapit ini siya sa may coastal no or patagatan naton. So mga lugar is mostly affected by the humidity caused by sa aton nga dagat no. So isa man ka factor nga nagapasaka or gapasaka sa aton nga kapaangon no nga mabatsagan no. So isa man na sa mga ginalantaw naton nga factors nga sa diin mostly ang Iloilo City, which is ang dumanggas isa nagapangunaman kung kaisa sa mataas nga heat index naton. Sige, thank you so much for the information and for your time, Engineer Rolly Cuenca of Pag-asa Iloilo. Yes, thank you kag mayong gabi. Nabatian naton si Engineer Rolly Cuenca sa Pag-asa Iloilo. So medyo mapulo pa ang ginman, magwa ka subong, medyo maglain-lain naman gawang imo pamatyag. That is why it is advised by the Department of Health sa atod kagasang aton sa ring local health authorities, ang Iloilo City Health Office kag Iloilo Provincial Health Office, that we should always bring water o tubig para ma-hydrate kita mga ka-K5. Okay, syempre kung mainit ang tiyempo, madali magmala aton nga puwak mga ka-K5, madali ka uhawon. Tapos yung kaisang iban resort nila is mag-inom sang lamig-lamig nga soft drinks. Wherein wala na gina-advise, especially kung halin kaya bala sa tuman kainit nga tiyempo. Kung sa sidla sa tawag na, kasi lakid sang adlaw mga ka-K5, pahuway ka anay, o kag antis ikaw tawag na, mag-inom sang tugnaw gid nga tawag nga soft drinks. Kung kaisa amo naman bala no nga ang pag-adjust ang lawas mo from very high temperature tapos makabatyag naman ang lawas mo sang tugnaw mga ka-K5. Kaya mo man na nga kung halin ka man sa di ba mga ginikanan naton gamba gina sa aton, kung halin ikaw sa initan o kung sobra grabe balhas mo, hindi ka na mag-inom sang tubig. Parehas man nabala sa mga ara sa mga rigorous activities, ragimo sa mga basketball, gampang basketball, wala nga na advice nga mag-inom ka mo dayon sang madamo nga tubig mga ka-K5. So medyo palupahuwaya. Pero most of the time, from time to time, inom gid sang tubig mga ka-K5. Nagakadlaw niya sa bugrong ha. Good evening dira kay Ma'am Mary Ann Di Lumampaw, kay Sir Benny Hermano, kay Ma'am Ninfa Tahala. Belated happy birthday Ma'am Ninfa. Diri kay Sir Flo, ang bali Papa Flo, ang bali bisitahi lang di sa may Kinto. Mga win ayhan. Dira sa may Bagong Bayan Tigbawan, nagpamati si Sir Jiggers Shosan. Bagong Bayan Tigbawan, may gabi sa mga tanod dira nga nagapulaw-pulaw sa mga barangayhon na nagalibot-libot sa ila sinitagsak ka mga barangay. May mga lapas sa curfew, mga kabataan besan magsininggitan ka na, besan magrekorida ka na curfew. Marag siya sila yung pinasaway. Dibla Sir Bonbon, kay Sir Romeo Sobere, Macoy, Florida, good evening. Kay Sir Pet Kanto Mayor, may gabi kay 5 Game, live watching from Sitio Penpun. Sa may barangay Bocari, Leon. Sa Kapulot, tawag pa rin ni Sir June. Kapulot, Kaliko, Kanto Mayor, Kabana, Kagkapalya. O madamo gid nga salamat. Ang crush ko na sa una, pilido ya Kabana. Wala dugay na to. Para sa may Banuasang Leon. Kay Sir Michael Blaze Salis, good evening. Sa 3rd Infantry Division, sa mga tropa dra sa Philippine Army. Kamusta? Si Sir Hudlo Montana, ang balya na dakpan ginangabayi nakagamit sa kuno gapang laba. Gapang laba trip niya Mayo man no. Mary Ann Di Lumampang, Rose Balido. Mga ka-K5, nag-circulate man online subong. Ka-K5 fans ba si mapa mo dirang video blato sang OFW. Atong taga Sara Iloilo. Nga accordingly mga ka-K5, tigyan na gusto yaman tani kuno magpauli bala no. Okay, hindi siya kaagwanta sang trabaho sa balay sang iya nga amo.
kay nagapalanakit na gid ang iyang likod. Nahuya man siya balang magpulupungko lang kag magpulupahuway. Naglisensya siya tani nga magbalik sa agensiya o kung magpauli na lang diri sa Pilipinas. Mga ka-K5 kay hindi ka na magwanta bala ang pagpalanakit sang iyang likod. Di mostly abi sa mga balay dito sa Saudi o sa Middle East at lagkuan mga balay. Usually mga second floor, third floor o kag lapad bala mga ka-K5 ang area. So pabati naton sa inyo ang ining nag-live na siya sa Facebook. Naghambal pa ni siya ganing agin tago ya lang no somewhere nga idalom gin suok ya lang mga ka-K5 para at least maka-live siya for the very last time. So ay try naton na buwas or maybe ma-follow up naton sa OWA kung naka-contact ni sa agency o galing wala yabi ma-mentionar kung anong agency ang specific address ya. Kumayo ni sa pamilya niya kag sa mga abyan niya reach out personally sa OWA o kag sa agency nga i-request to siyang kwaon mga ka-K5. Kung gani basta OFW ka bala o kag matupa ka dira sa mga mapintas nga mga amo wala tagipusoon nga mga amo mga ka-K5 amo gina ang budlay risgo gina kung mag-abroad ka mo wala ka kabalo kung maayod at pagtratar sa imo mayara gani nga mga nagatrabaho sa abroad wala gina pagkaon o kung mga pagkaon da sang bilin-bilin o mga pagkaon sang idol wala na sa maala-ala mo kaya ginapakaon sang mga hindi naman tani inugpakaon bala sa tao mga ka-K5. Especially draga na sa Middle East mostly ang mga cases. This time pabati naton ka-K5 ans ang ining nangin Facebook live sang sining babahing overseas Filipino worker nga taga Quinto Distrito. To be specific or to be particular, taga Banwa ni siya sang Sara mga ka-K5. Sa daluoy gid kita sa mga OFW, nako niyang kontribusyon nila in terms of economic aspect mga ka-K5 diri sa Pilipinas. Nagapadala diri sila sa mga kwarta sa ila sining mga hibata. In return, may movement bala sang kwarta mga ka-K5 wa kag sulod. Sila na gina-consider man nga mga makabagong bayani sa aton sila nga pungson. At this time, pamatian bala naton. Kag at least bala kamo mismo nga nagapamati, kamo mismo nga nagatanaw diri sa aton sila nga pagpangalagan. Ang makabinag-binag, mabatsagan nyo man ang tawag na. Kung ano man ako naluoy sa iya. Kung ano din basi may mga advice kamo dira sa mga nagatrabaho sa abroad, especially sa mga Middle Eastern countries, mga ka-K5. Ari pa ko di subong sa babo ka rooftop, pero manaog ko to sa balay sang amo ko. Kay tapos ako di paninlo, iba paninlo.